underarm. Kaya subukan ninyo. New Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Gamitin araw-araw upang kilikili ay feeling fresh, hindi nangingitim at hindi mabaho. Ito si Tatay Diggs nyo, Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Sa among lugar, sikat-sikat ko to ya. Ako ang pinaka-astig na boksidor. 3 rounds lang, knockout ang kontra. Hipos, Darulando. Storya, kuris-kuris ka naman. Hindi ka gani maka 1 round sa akon. Inikal. Pigaw ang performance kay Darling. Mag-extend food supplement for men. Extend food supplement for men. May maka kag lavawaska. Nga nagapataas ang enerhiya kag stamina sang lawas para sa mas astig nga performance. Extend DTX 500. Ako si Nelson Herrera sa Presidente Roxas Capiz. Miyara ako balatian sa mata, pero mila nagakurap-kurap kag tama kahapdi. Pero sa nakainom na ako sa DTX 500, nagklaro na nga akong pananawan maayo gid ang DTX 500. DTX 500. Mabakal sa mga butika. DTX 500. Nagaburod nga mga mata, nagamuta, nagapula kag nagakatol, mag-eye care gold. Ang kapsula nga himo para sa mga mata. Mayara ini sang superior antioxidant para sa mga mata. Kaangay sang lutein, vitamin A, vitamin E, vitamin C, zinc, kag bilberry berry extract. Eye Care Gold, ang mas ginpabaskog nga kapsula para sa mga mata. Eye Care Gold, para sa epektibo nga kombinasyon. Magtumar sang Eye Care Gold, kag patuluan ang mga mata sang Eye Care Drops. Mabakal sa Shopee kag mga butika. Eye Care Gold, D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, ag indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio, ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radio announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ang akong pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Dula ang ginabatsyag sa lawas ko. D3 Bio, ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. D3 Bio. Problema sa tangkaso, hilana, sipon, kagubo, tugas ang virus, kag mikrobyo. Ang D3 Bio ka na. Ang D3 Bio, puno sang lauric acid na ginahimo monolorine sang atong lawas nga tuman ka epektibo sa pagpatay sang virus man o mikrobyo. Mag D3 Bio, adlaw-adlaw. D3 Bio. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. This is your official news and music station K5 Radyo Tagbu-anay 89.7 Pilar Capiz. Maayong aga, BANWA sang Pilar. Good morning, Capiz. Maayong adlaw sa tanan naton nga mga tagpanlamati sang K5 89.7 FM Radyo Tagbu-anay. Sa aton mga estudyante, ginikanan kag mga pinalangga nga abyan, welcome naman diri sa aton ika-4 nga episode sang Radyo Eskwela, Edu Plus Dugang Kalaman, K5 89.7 FM Radyo Tagbu-anay. This is our 4th episode. Kag subong nga adlaw mayara naman kita sa nga adugang nga presentar sa inyo apang antis ang tanan na mga kaeskwela amon anay ginatamyaw ang amon nga mga lideres sang BANWA, ang mga halangdon naton nga mga lideres. Honorable Arnold A. Perez, Municipal Mayor, Honorable Antonio Bargo and SB members, Honorable Rubenson T. Binigla, and Honorable Pierre Harry Soriano. Okay, Ma'am Lady Lynn, thank you so much. Sa aton man ginatamyaw, no, ang aton nga mga lideres, ang aton nga mga eskwelahan sa bugos nga division sang Capiz. So, ang aton nga mga diligent and excellent leaders of the academ. So, ang aton nga SDS, si Dr. Roel F. Bermejo, visionary naton and inspirational leader. So, sa aton man nga strategic and supportive leader, si Sir Dr. Marlon Destreza. Of course, sa aton gid Ma'am Lady Lynn,
no, nga dedicated and competent leader sa aton nga District Supervisor Dr. Judith P2. And of course, Ma'am Lady Lynn, Ma'am Marian sa aton pinalangga nga school head, to our passionate and empowering school head, Dr. Teresita Barrio. Good morning, gid, ma'ams and sirs. And of course, Ma'am Lady Lynn, no, so at this moment, aton gid ginatamyaw man ang aton nga mga passers, ang aton nga NASH for batch 2 for the school year 2026, no. Congratulations gid, especially sa aton nga 100% gid kag number 1 in the region 6 si Sir Ronald Dili. So congratulations everyone. Okay, so Ma'am Dalia, gina-congratulate ko man ikaw gali, no, for passing the 2026 NASH exam. So, congratulations gid sa imo nga achievement man. Nagdako-dako gid ina nga bugal sa Dulangan National High School. Thank you so much, Ma'am Lady Lynn. Yes. Kag sa aton man nga mga ginikanan dira sa bilog nga komunidad, kag sa aton nga mga pinalangga nga mga estudyante, hindi lang sa Dulangan National High School, kundi sa tanan nga mga estudyante naton diri sa District of Pilar, nang maayong aga sa tanan-tanan. Yes, ma'am. Okay, so sa aton naman yung mga ka-eskwela, welcome naman sa aton isa na naman ka-exciting and educational episode of Radyo Eskwela Edu Plus Dugang Kaalaman, wherein today we will discuss about the environmental program, sustainable practices, and ways to become responsible guardians, of course, of our environment. Okay, so maayong adlaw sa tanan naton nga mga tagpalamati dira. Ako gali si Ma'am Lady Liana. Kaga ko naman si Ma'am Dali. So today we are proud to present the Youth for Environment in Schools Organization, or YESO, calendar of annual proposed activities of Dulangan National High School for the school year 2026-2027. Kag upo naton subong, no, ang isa ka environmental advocate kag active YESO advisor, Ma'am Mariani, nga mag-explikar sang tagsa kabuluhaton kag kaimportansya sini. Please allow us to introduce to you our very active and diligent discussant for this morning. Okay, sa aton mga ka-eskwela, no, before we start our discussion on environmental protection and the exciting programs of our YESO organization, so allow us to introduce our very special guest and discussant for today's program. Okay, so isa ka manunudlo nga hindi lamang nagatudlo sa nga kaalam sa sulod sa nga classroom, kundi naghatag man sang inspirasyon kag ehemplo sa pag-atipan sang aton nga palibot. Yes, correct, Ma'am Lady Lynn. And also, she is the Teacher 3 of Dulangan National High School, a passionate educator who has dedicated many years of service in shaping the minds, values, and character of our learners. Okay, bilang isa ka edukador man na ginakilala siya sang iya nga mga estudyante, kag kaupod nga mga manunudlo man tungod sa iya nga dedikasyon, pagpangabudlay, kag wala kapoy nga serbisyo para sa kalidad sa nga edukasyon man, Ma'am Dali. Okay, Ma'am Lady Lynn, beyond the four walls of the classroom, she is also the YESO advisor who actively guides students in promoting environmental awareness, sustainability, and responsible stewardship of natural resources. Okay, so Ma'am Dali, isa siya kamatuod nga manugpangapin sang aton nga palibot, no? Paagi sa iya pagpanguna sa mga tree planting activities, clean up drives, kag waste segregation campaigns, kag iban pa nga mga environmental programs, madamo na sa nga kabataan ang nainganyo man, especially sa aton nga eskwelahan sa Dulangan National High School, nga maging responsible nga bantay man or magatatap sang aton nga palibot, Ma'am Dali. Yes, correct, Ma'am Lidlin. And in addition to that, her commitment to environmental advocacy has inspired learners to become active participants in protecting nature and preserving our environment for future generations. Yes, Ma'am Dali, nagapati siya nga ang kabataan amo ang yabi man sa mas greeny, no, mas limpyo, kag mas inang manabi bala nga palibot,
no kani padayon niya nga ginapasanyog ang importansya sang pagtanom sang kahoy, konserbar sa mga natural nga mga kuan naton, mga manggad naton sa palibot kag husto nga pagdumala sang basura, pagtatap sang aton nga mga basura. Certainly good, Ma'am Lady Lynn. Through her leadership, dedication, and love for both education and environment, she continues to make a difference not only in our school but also in the community. Okay, mga kauturan or mga kaeskwela aton kapag bugusahin ang aton nga mainit-init nga pagbaton sa isa ka mahusay nga manunudlo, no, environmental advocate kag YesO leaders sang Dulangan National High School. No? So let's welcome Yes. Ma'am Lady Lynn, Teacher Mariani Gamayaw Basinilio, Teacher 6, YesO Advisor, and a champion of environmental protection. Ma'am Mariani, welcome sa aton nga program diri sa K5, Ma'am Marian. Good morning, gid sa imo. Yes, Ma'am Mariani. Thank you, Ma'am Dali. Thank you, Ma'am Lidalyn. So, maayong adlaw sa tanan. Environmental protections is everyone's responsibility. Through these activities, we hope to inspire our students, our teachers and parents, and of course, our community members to actively participate in preserving our planet. So before siguro kita mag-discuss ang ato mga activities, sa damo sa ato mga listeners ang mga pamangkot, ano ay ini ang YesO? So YesO means Youth for Environmental in Schools Organization. It is the official environmental organization in schools that promotes the environmental awareness, conservation, leadership, volunteerism, and sustainable development among our learners. Isa ini ka pamilya sang ato niya mga kabataan nga nag-aalagad para sa kalikasan. So instead of simply learning environmental concept inside this classroom, the students experience them through the actual activities. Every learner can become an environmental hero regardless of their age. Yes, Ma'am. Yes, so amo na siya gani, Ma'am Mariani, nga dapat tatapon gid ang aton nga palibot, Ma'am Dali. Yes, Ma'am Yani, thank you so much for giving us the background of what is YesO para mas maintindihan pagid namon o kumubalaan namon nga ano gali ini siya kag ano ka importante ang YesO organization sa aton nga eskwelahan. So Ma'am Mariani, before environmental projects can be implemented successfully, there must be leaders who will guide the organization. So may mga nagapanguna gid, may nagapangulo gid sini sa aton nga mga project kag mga programs para sa aton nga eskwelahan kag para man magisanya gini siya. Oh, exactly, Ma'am Dali. So the first activity is the school of the YesO officers or the election of the YesO officers for the school year 2026-2027. So this allows the students to practice the democracy and the leadership while choosing the representative who will spearhead the environmental programs throughout the year. Okay, so Ma'am Yani, nga bala importante gid ang pagpili sa mga official man naton or mga students naton nga dapat maging leader man sa amo nga organization. So importante gid ini katama, Ma'am Lady Lynn, no? Because effective leadership encourages participations. So student leaders become the role model in promoting our environmental awareness. They help mobilize the fellow learners to participate in the tree planting, waste segregation, cleanup drives, and the other environmental projects of the school and YesO. Yes, of course, Ma'am Yani. So after maka-elect kita sa aton nga mga officers, it would really follow para at least aware sila. Bala nila kung ano ang ilang mga responsibilities and roles sa eskwelahan. So after sa election, we have the orientation of officers, Ma'am Yani. And of course, I know nga ikaw gid sina ang nagapanguna sa pag-orient sa aton mga officers kung ano ang ilang mga buluhaton sa aton nga eskwelahan. Ma'am Yani? Yes, Ma'am Dali. So during the officer orientation, they learn their duties and responsibilities. So they are trained to become the responsible leaders who can organize the activity,
coordinate with the stakeholders, and encourage the environmental stewardship among fellow students. Kag makita gid nato no sa aton nga mga YESO officers subong nga very active gid sila, kag may initiative gid sila nga ginaubra gid nila ang ilang hiliwaton kag programa sang aton nga YESO sang aton nga eskwelahan. Wow, very nice gid, Ma'am Yani. Yes, Ma'am Lady? Yes, Ma'am Yani, sa simpleng kapag kahambal, ang orientation amo ang ila preparasyon agud mangin epektibo ang environmental leaders. So amo na siya, Ma'am Yani. Okay, so ready na. Once nga naka-elect na kita sa aton mga officers, ready na, na-orienta naton sila sa ilang mga roles and responsibilities sa aton nga eskwelahan. So excited na kita, Ma'am Yani, no, mabalaan kung ano ang aton nga mga activities under sa aton nga YESO organization. So Ma'am Yani, so excited na ang tanan basta first month pa lang gani. So subong may era na kita ginatawag nga first instructional block, no? So Ma'am Yani, nasulod sa aton nga instructional block sa bulan sang June. Ano ang plano sang YESO Club, Ma'am Yani, para sa aton nga eskwelahan? Okay, so may ginasunod kita nga kapa. So let's start from the June. So June is very busy month because it marks the beginning of the implementation of our environmental program. So this is the launching of the YESO programs that are formally introduces all the planned activities for the school year. So it is also a perfect opportunity to encourage every learner to become an active partner in protecting our environment. Okay, so ano bala, Ma'am Mariani, ang importansya sang oath-taking ceremony? Okay, so the first activity we have in the June, we have the oath-taking. So ang oath-taking ceremony reminds our officers that their commitment to serve to school and the environment with the integrity and dedication. This will remind every officer that leadership is a responsibility because being a YESO means becoming a role model. Wow, role model gid sila. So isa man sa mga nagapreparar sa aton nga eskwelahan, sa aton nga pag-umpisa sang klase, especially sa aton nga instructional block sa Ma'am Yani, ang aton nga brigada eskwela. And really, we are happy to know nga may mga organization kita sa eskwelahan nga always ready gid to help us. So Ma'am Yani, ano ang mga activities nga ginaupdan sa aton nga YESO officers together with you sa aton nga brigada eskwela, Ma'am Yani? Yes, ma'am. So ang YESO, ginasuportahan gid namon or hugot namon yung ginasuportahan ang aton nga brigada eskwela sang aton nga eskwelahan. Kay ang brigada eskwela, they demonstrate the Filipino of volunteerism. The students, together with the teachers, the parents, and the community members work together to prepare the school for learning by cleaning the classrooms, repairing the facilities, and beautifying the campus. A clean campus should be healthier and a safer learning environment. Yes, amo na siya, Ma'am Yani. Kag nakita mo namon ang effort sang aton nga mga YESO officers sa nga time sang aton nga brigada eskwela didto sa aton nga schoolman sa Dulangan National High School. Kag isa ini ka maayo nga ehemplo man sa nga bayanihan nga ginatawag, Ma'am Yani. Yes, ma'am. So this month also, in June, we also promote our Daloy ng Buhay, Adapt a River program. So also the cleanup drives that encourage the protection of our rivers and the waterways from pollution. Through these activities, the students become aware of the impact of the improper waste disposal on aquatic ecosystem. So in fact, last August 25, 2025, the Dulangan National High School officially launched the Adapt a River program. Isa ini ka memorandum of agreement signing kaupod ang aton niya mga local officials. So ang MOA ginpirmahan ini sang aton niya punong barangay nga si Benson T. Binigla kag Honorable Pungot. So bilang ini pagpakita sang ilabugos nga suporta sa aton nga programa. Ang ini nga partnership nagapakita nga ang pag-atipan sa aton nga suba hindi lamang responsibilidad sang aton nga eskwelahan, kundi isa ini ka bugos nga komunidad. Gani gid nagapasalamat gid kita sa aton nga barangay councils sa ila nga padayon nga suporta. Hindi lamang nga nag-upod sila sa MOA signing, ma'am, no, kundi nagpadala man sila sang ila nga mga barangay auxiliaries or barangay force auxiliaries or BFAD
kag ang iban pa nga mga barangay personnel. Agud nga magabulig sa aton clean up drive sa suba nga yara sa gilid sang aton nga Dulangan National High School. So our Adopt a River program is not limited only to cleaning our river. So we also conduct a clean-up drive twice a month to ensure that the river remains free from waste and other pollutants. Through these regular activities, our YESO officers, together with the Senior Scout, the BKD, and the SSLG officers, and of course, our community partners work hand in hand in preserving the cleanliness of our adopted river. So aside from a regular clean-up drive, we also conduct the tree planting activity where in fact, sa nakita na naton, may ara na dito nga mga sobra na kanapulo nga trees nga nagtubo na. May dahon. May dahon na ginawa. Yes, Ma'am Yani, no? So, isagi kita sa naka-witness sang ginubra sang aton nga YESO Club officers sa paglimpyo sang aton nga river sa inyo nga Adopt a River. Kag isagi kita man ang recipient gid nga dako gid nga recipient sini sang inyo nga program nga man ara sa kilid sang suba ang Dulangan National High School, di ba, Ma'am Lady? Yes. So, naga-enjoy kita sa pagtabok-tabok everyday sa suba. So, sang una sang time namon kinahanglan mo gid maglusong sa suba. So, thankfully subong at least may ara na kita sang ginatawag naton nga hanging bridge, but of course mas dako gid ang nabulig sa aton environment kay sa aton nga suba kung always siya nalimpyuhan. Kag ang mga gipangtanom nyo, Ma'am Yani, nga mga kahoy sa palibot dako gid siya ang mabulig para ma-preserve ang aton nga river. And also excited isa ini siya sa mga areas ng eskwelahan nga gusto ko gid permi malagawan, especially kung ang mga tanom bala ni Sir Oken pwede na ma-harvest, di bala Sir Oken mayong aga dire sa imo. So I know, Ma'am Yan, nga may ara kita sang gulayan sa paaralan sa aton sa Dulangan National High School. So ano naman ang mga partisipasyon sang YESO Club officer sa aton nga gulayan sa paaralan, Ma'am Yani? Okay, so the YESO Club, of course, we support the enhancement of gulayan sa paaralan. The school gardening promotes the food security, nutrition, and appreciation of agriculture. It teaches the students that food does not simply come from supermarket. Students learn how vegetables grow. They appreciate agriculture. Vegetable harvested from the school garden may also support our nutritional programs. That's why we really support this program of the school. Yes, wala siya, Ma'am Yani. Kag nakita na to, no, dako gid nga bulig para sa aton man nga mga hindi lang sa aton nga mga manunudlo, kundi sa aton mga estudyante bala nga matudloan sila kung paano magtanom, kung paano mahatagan sa nga masustansya nga pagkaon ng aton nga mga kabataan. Kag sa aton man na siling gagina ang project balang again dihon maninyo nga mga officers kaupod ang tanan nga mga organization sa sulod sang aton nga campus dako gid nga bulig para sa aton, hindi lang sa aton nga sulod nga sa aton nga mga estudyante kay sa aton nga mga manunod kundi sa aton nga mga pumuluyo man dira bala sa palibot sang aton nga eskwelahan, Ma'am Yani kag Ma'am Dali. So diri kita sa waste management. So ang akon nga pamangkot is one of the biggest environmental challenges today is waste management. So ano bala ka importante ang pagtipig man sang aton nga mga basura, Ma'am Yani? Yes, YESO continuously strengthen our material recovery facility or the MRF. The MRF serves as the center where the recyclable, biodegradable, and the other segregated waste are properly sorted, stored, and managed before they are recycled, composted, or disposed of for properly. So sa aton ni MRF, may ara magkita dira nga mga informative posters nga ginapaskil nga nagaguide ini sa aton yung mga estudyante kag mga bisita sa proper waste of disposing the recyclable materials. Ini nga mga posters nga nag-remind sa tanan nga importante ang husto nga pag-segregate sang basura antes ini dalon sa aton nga MRF. So aside from promoting the cleanliness, our MRF also serves as the budget generating program for our school.
So ang mga recyclable materials nga nagatipon pareho natipon naton pareho sa mga plastic bottles ginabaligya ini sa junk shops. Ang income nga makuha diri ginagamit sa pagsuporta sang mga environmental projects kag iban pa nga YesO activities. So more importantly, students realize that may kwarta sa basura. So they learn that waste is not always useless. If properly segregated and recycled, it can become valuable resources while helping protecting our environment. Yes, Ma'am Yani, no, kanami gid kung balaan sa aton nga mga estudyante kung ano ang ginatawag na aton nga proper segregation sa aton mga waste materials. At least madala nila ina sila asta sa uli kag makabulig sa aton nga environment. And of course, Ma'am Yani, mas gusto pag naton mabalaan at least ma-aware ang aton mga ka-eskwela kung ano gid bala ang mga benefits sa ila sang sini nga mga programa sa aton nga eskwelahan, especially sa aton waste disposal or proper segregation, Ma'am Yani. Okay, so with this, the students learn practical waste management skills. They become more conscious about reducing waste at home and in school. Kag of course, dili naton ginatudlo sa aton yung mga estudyante ang prinsipyo nga waste is only waste if we waste it. Kung may disiplina kita sa pag-segregate kapag recycle, hindi lang kita nga nagabulig sa aton nga kalikasan. Nagabulig man kita sa pagpadayon sa mga proyekto sang aton nga YesO organization. Okay, so Ma'am Yani, may ara man bala or may orientation man bala parte sa aton nga waste segregation? Yes, Ma'am Lady Lynn. So proper waste segregation is one of the most important environmental practice that we promote in our school. So as part of our school policy in proper waste segregation and disposal, we conduct the regular orientation to ensure that all students understand how to properly segregate the waste into non-biodegradable, biodegradable, recyclable, and hazardous. So they are also taught the proper use of the labeled waste bins located in every classroom and around the school campus. However, our effort do not end with this orientation, no? So we ensure that the students consistently practice the proper waste segregation. That's why our YesO officers conduct the classroom waste bins inspection twice a week. So during this inspection, they check if each classroom is properly segregating its waste and provide the reminders and guidance whenever it is necessary. To motivate our learners, we also conduct our proper waste segregation recognition at the end of the month. So this is conducted during our flag ceremony. So together with the certificate, of course. So through this activity, our students realize that proper waste segregation is not just a school requirement. It is a lifelong habit that they can also practice at home and their communities. As we always remind them, every piece of waste placed in the right bin is the step forward to a cleaner and greener future. Yes, Ma'am Yani, no? Ari pagid ang isa ka programa, ka activities ng YesO nga excited gid ako, Ma'am Lady Lynn. The launching of the greenhouse, seedlings, and vegetable museum. So ano na darang ara bala, Ma'am Yani, no? Nga masudla naton, malagaw-lagaw ayahan kita dira akong break time naton para maka-refresh man kag ma-energize man ang aton nga mga kaugalingon, Ma'am Yani. Thank you, Ma'am Dali. So the greenhouse, the seedlings, and the vegetable museum, it is one of the flagship project of our YesO. So it was established to promote the environmental education, sustainable agriculture, and the hands-on learning among our students. So this project serves as the nursery where we propagate and nurture the different kinds of trees and vegetable seedlings with the help of course, of Sir Oken. So these seedlings are used in the various environmental activities such as tree growing project, school gardening initiatives, and our Adopt a River program where we plant trees along the river banks to help restore our environment. So more importantly, this project
project supports the sustainability of our environmental programs because the seedlings produced in our nursery are continuously used in our tree growing and greener activities. So as we always tell our learners that we are not only growing seedlings, we are growing the future environmental stewards who will care for our planet for generations to come. Thank you so much, Ma'am Yani, no? So, madamo nagkikita sa mga activities, programs nga nakita natin and projects also and initiatives under sa aton nga ESO organization, Ma'am Lady Lynn. So, for a while, matakal naman kita sa aton clean up drive kag sa aton nga project scrap. But siguro, after na inis ang short break, Ma'am Lady Lynn, and of course, sa aton nga mga ka-eskwela, no? Pwede kita maka-cater sa isa lang guro ka question in relation sa aton nga ESO organization, Ma'am Lady Lynn. Okay, Ma'am Dali, magaboy anay kita sa pila ka mga pahanumdom. Ang kampiyon nga stasyon sa Pilar, Capiz, 89.7 K5 Radyo, Tagbu-anay. E3 Bio with Visio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Visio. Ang Visio nga may D3. D3 Bio. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na may ampalaya extract nga bugana sa guarantee nga magkapulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. May TC, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Kulayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. May TC. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Dako gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Naginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica De Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica De Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis. Para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica De Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica De Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica De Fresh. Clinica De Fresh. Available now. Kung ang kay Fernando Po Jr., isang bala ka lang. Ako, ang linya ko, isang kapsula ka lang. Kung matindi at mahaba-habang bakbaka ng harap mo, ikapsula mo. Extend. Supplement for men. Gawa sa maca. Isang herb na nagpapataas ng ating energy at stamina. Like flavowaska. Epektibong sexual potency herb. Stimulates libido and treats sexual dysfunction. Bang nga naga. Sa pulmo, baby. Extend. Supplement for men. Isang kapsula ka lang. I Care Gold, ang superior eye formula. I Care Gold, ang kapsula nga may mataas nga lutein, vitamins, minerals, kag bilberry berry extract. Isa ka herbal medicine para sa mga mata nga may mataas nga anthocyanins. Isa ka potent antioxidants nga nagabulig sa pagtinaw sang panulukan. I Care Gold, ang superior eye formula para sa epektibo nga kombinasyon. Mag-inom sang maskin pabaskog nga I Care Gold kag patuluan ang mataas sang I Care Drops. Mabakal sa Shopee kag mga butika. This is your official news and music station, K5 Radyo, Tagbu-anay 89.7 Pilar, Capiz.
panubalik ang aton nga programa ang Radyo Eskwela Edu Plus dugang kaalaman diri sa K5 89.7 FM. Ma'am Dali? Yes, Ma'am Lady Lynn, Ma'am Marian, balikan nato no ang aton nga bayaan nga topiko kagina sa aton mga kaeskwela about sa aton nga clean up drive kag ang aton mamyani nga project scrap. So tapos na kita sa mga programs and activities sang ESO sa bulan sang June hasta Hulyo. So let's go to August. So August continues the school's campaign for environmental cleanliness. So ano ina ang aton nga mga another initiative mamyani nga magapadayon umpisa sa August. Okay, yes, Ma'am Dali. So that during the month of August, our YESO organization continues to strengthen our environmental awareness through our cleanup drive. So these activities promotes the cleanliness, the discipline, teamwork, and our community participation. So through the regular cleanup activities, our students learn maintaining a clean environmental that helps prevent the diseases, reduce our pollution, and creates a safer and a healthier place for everyone. So every year, our cleanup drive do not only focus on our school campus. We also extend our environmental activities to our community. So together with the YESO officers, with other student volunteers, and other organizations at schools, we conduct the cleanup drive in different public areas, including our barangay roads, the public plaza, and around the church and the barangay hall. So through these activities, we encourage everyone to take shared responsibility in keeping our community clean and beautiful. So these activities demonstrate that environmental protection is not limited to the school. It is a shared responsibility of school, the local government, and of course, the entire community. Yes, Ma'am Yani, may ara man bala sang waste segregation monitoring man? Yes, Ma'am Lady Lynn. So waste segregation monitoring is one of our regular activities every month kit ini ginakandak. So to ensure that proper waste segregation is consistently practiced by all students. So our YESO officers inspect the waste bins in every classroom twice a week. This is to check if the waste are properly segregated into biodegradable, non-biodegradable, recyclable, and hazardous waste. So during the inspection, they also remind and guide the students on the proper way of disposing their waste. Okay, so Ma'am Yani, no? So tell us naman about sa aton nga project scrap, Ma'am Yani, nga ginapangunahan sa aton nga YESO officers. Okay, ma'am. So this project scrap stands for the Students Recycling Activity of Plastic. So this is one of the flagship projects of our YESO organization. Actually, it was launched last 2018 pa. So we are... Yes, ma'am, yes. We are proud to say that this project has been continuously implemented up to the present in making it one of our longest running environmental initiatives. So this project scrap encourages the students to transform our waste materials into useful, creative, and functional products instead of simply throwing them away. So using discarded project bottles, sachets, cartoon, tin cans, and other recyclable materials, our students create flower pots, organizers, eco breaks, and other learning resources and other useful materials. So through this project, the students develop their creativity, resourcefulness, and problem-solving skills while learning that the waste can still value when properly managed. So this is in support to our 3 R's, the reduce, reuse, and recycle, and helps minimize the amount of plastic waste that ends in our environment. So more importantly, the project scrap teaches our learners that the environmental protection starts with innovation and responsible action. What others may consider that trash can be something useful when combined with creativity and a commitment to protect our environment. Yes, Ma'am Yani, kag aton ganina hambal nga ang basura ginakabig nga problema mahimo gali nga mangyen mapuslanon nga produkto kag naka-testify sin ang aton nga mga kabataan sa adula nga National High School pinaagi man sa aton nga very active nga YESO advisor Ma'am Mariani.
Yes, Ma'am Lady Lynn. So makadto naman kita, Ma'am Yani, sa aton nga Science Month celebration and recycling contest. So September is a Science Month, Ma'am Yani. So anong gi-prepare sa aton nga Yes O Club para nga mga activities kay program para sa aton nga Science Month, Ma'am Yani? Okay, yes, ma'am. So September is one of the most exciting months in our school because we celebrate Science Month. So damo diri nga mga programs kag mga contest kag ini ipaga-announce sang Science Department before the celebration. So ini gina-organize kag gina-facilitate man sa bulig sang aton nga mga YesO officers. So in this celebration, our YesO organization actively participates in the various activities that promotes the environmental awareness and conservation. So through the exhibits, the contest, environmental campaigns, and the hands-on activities, our students gain a better understanding of the ecological issues such as the climate change, biodiversity conservation, proper waste management, and sustainable living. So Science Month gives our learners the opportunity to apply what they have learned in classroom and become active partners in our protecting in our environment. As we always remind our students, science is not only about discovering how nature works, but of course, it is about learning how to protect and preserve in our future generation. Okay, so Ma'am Yani, based sa aton nga mga activities or sa amo nang activities, mayara man bala sang recycling contest man? Yes, Ma'am Lady Lynn. So this is one of the highlight activities during our Science Month. This is also in support to our project Scrap, or the students' creative recycling activity of plastic. So through this contest, the students are encouraged to transform the discarded materials such as plastic bottles, the tin cans, into a recyclable items, into a useful, functional, and creative products. So some students may create organizers, decorative materials from the recyclable waste. Yes, Ma'am Yani, no, nakita ko man sa inyo plan nga may ara siya isa sa mga activities ang planting of malunggay trees. So anong consideration nato, Ma'am Yani, no, sa likod sang ginatawag naton sini nga activity of malunggay trees? Okay, ma'am. So aside from growing trees, we also have the planting and growing of the malunggay trees. So this is in another important environmental activity of our YES organizations. Because malunggay, we all know that it is widely known for its high nutritional value and medicinal benefits. So by planting malunggay trees, we are not only supporting our school graining program, but we also promote the food security and healthy living within our community. So with this, we encourage our students to plant malunggay not only in school, but also in their own backyard so that every family can benefit from this very useful tree. Okay, so sa amo na nga month, Ma'am Mariani, sa September, mayara kita sa nga Science Month celebration man diri sa aton nga October and November, kung October to November, mayara kita sa health and community engagement. So let's talk about that month man, or ano nga mga activities bala ang gina-celebrar dira sa amo na nga bulan, Ma'am Yani. Okay, so October includes our Drug Prevention and Control Week. This is led by our BKD, or Barkada Contra Droga organizations. And we also have the development of the school medicinal and herbal garden. So how does this relate to environmental education, Ma'am Yani? Environmental education is not only about protecting our forests, our rivers, and wildlife. It has also helped the students understand the close relationship between human health and a healthy environment. So through our school medicinal and the herbal garden, students discover the importance of biodiversity and learn about the different medicinal plants that have been used in the traditional Filipino remedies for many generations. So they also realize that conserving the plants means preserving a valuable natural resources that can be benefit the both present and the future generation.
So this activity develops our environmental awareness while encouraging our students to care for nature and appreciate many benefits that plants provide to our daily lives. Okay, so Ma'am Yani, sa aton hibaluan sa bulan naman sa Nobyembre, mayara sa community clean up kag tree planting. Yes, ma'am. So during the month of November, so our YES organization strengthened its partnership with the community through community cleanup drive and tree planting, caring, and growing activities. So every year, our cleanup drive extend beyond the school campus. So together with the YESO officers and the other volunteers, we conduct the cleanup activities in different public areas. So dira sa aton yung mga barangay roads, of course, dira kita nag-clean up drive. So these activities encourage everyone to work together in maintaining a clean, safe, and a healthy environment. So we also conduct tree planting activities to support our school greening program and environmental conservation efforts. However, we emphasize that our responsibility does not end after tree planting, as we always remind our YESO officers and the students that the success of tree planting is measured not by the number of seedlings planted, but by the number of trees that continue to grow. Yes, Ma'am Yani, no? So, kagina, nakabati, nakita nga may program ang YESO about sa Adopt a River under sa aton nga water conservation. May ara man nga nag-support ka mo sa aton gulayan sa paaralan that can be also under sa aton nga sustainable gardening. So, let's go to the programs and activities of YESO, Ma'am Yani, from December to January naman, no, hasta na ini siya sa sunod nga fiscal year naton. So, December 2026 to February 2027 na, Ma'am Lady. So, Ma'am Yani, what are the projects during the middle part of the school year na? Okay, yes, Ma'am Dali. So during the middle part of the school year, particularly in December, kay tag-ululan na ini, our major project of our YES organization is the enhancement of our rainwater harvesting facility. So this project promotes the water conservation by teaching our students the importance of collecting and utilizing the rainwater as an alternative water source. Kay dira sa ato no sa Bakwit, wala pa dira sang nawasa. So instead of relying solely on the tap water, so the collected rainwater can be used for the watering plants in our school garden, greenhouse, medicinal garden, and seedling nursery, as well as for cleaning our designated areas of the schools. Okay, so amo na gani hambalat no ang tubig ang importante gid hindi lang sa tawo kundi pati man sa aton nga mga tanom, Ma'am Yani. No kag mayaraman bala Ma'am Yan sa nga contest mine para sa best picture sang aton nga mga tanuman. Yes, Ma'am Lady Lynn. So as part of our tree growing campaign, we also conduct the best picture with a planted tree contest. So this activity encourages students to document the trees they have planted and cared for. So more than just taking a picture, the contest reminds our learner to take responsibility for the seedlings they planted. It inspires them to regularly monitor, water, and protect their trees so they can continue to grow and survive. At the same time, the activity promotes environmental awareness through the social media and school displays by showcasing the students' contribution to our greening programs. It gives our learners the sense of pride and ownership, knowing that they are making a positive impact to our environment. Okay, so Ma'am Dali? Yes, Ma'am Lady Lino. So, nakahambal si Ma'am Yani sang tig-ululan sa Disyembre. Subong pa lang na-experience na nato ng tig-ululan. Grabe, nag-isubong Ma'am Yani, no? So, that's why nga kinanglan naging naton yung buligan ng aton yung Mother Earth. Tungod sa climate change ka na-experience naton, nag-announce sila nga nag-experience kita subong sa El Nino, but still, we are also experiencing sang aton yung mga typhoon, sang aton yung mga weather disturbances. Kag so, gina-remind lang naton since subong nag-experience kita sa bad weather sa pagsulod ni Inday sa aton nga par kagabay pa nga ang tanan sa aton maghalong dira no, especially ang aton mga pamilya sa kadagatan kag ang aton man mga pamilya sa kabukiran kag sa tanan man sa palibot naton so maghalong kita sa mabaskog nga hangin kag sa mga
pag-ulan naton subong. So Ma'am Yani, I know that January is also focusing on monitoring and composting. So ano pagid ang mga iba nga activities nga gin-prepare sang YESO para sa sini nga bulan, Ma'am Yani? Okay, so Ma'am Dali, during the January, our YESO organization continues its waste segregation monitoring to ensure that proper waste management is consistently practiced through the school. So we also focus on the development and maintenance of our compost pit. So through this project, biodegradable waste such as the dried leaves, the grass clippings, fruit peelings, and the vegetable scraps are collected and converted into organic fertilizer instead of being thrown away. Okay, so sa subong naman or sa bulan na naman sa nga Pebrero, Ma'am Yani, ano naman nga mga activities ang ara dira? Sa bulan sa Pebrero, we have the enhancement of the medicinal garden and the seedlings museum support. This is to sustain our agriculture, biodiversity, conservation, and environmental education. Okay. Yes, Ma'am Yani, no? So parang mas mapadayon pag ginato ng atong nga programs and activities, dapat may ginatawag kita nga sustainability. So ang mugini subong ang aton nga gina-campaign. So dapat ang aton nga mga projects and initiatives hindi lang nga magamit naton sa makadali. So dapat sustainable gid siya. And of course, dapat may recognition gid, Ma'am Yani. So as the school year closes, ano naman ang mga activities nga na-schedule nato, Ma'am Yani, sa under sa ginatawag naton nga sustainability and recognition? So, as we approach the end of the school year, our YESO organization continues to focus on the sustainability through our planting and growing trees program. So, during the month of the March, we do not simply conduct the tree planting activities. More importantly, we monitor, we assess the survival and the growth of the trees that we planted throughout the school year. So our YESO officers and the student volunteers visit the planting site to check the condition of the seedlings, remove the weeds, and provide the proper care whenever necessary. Especially dira sa aton nga suba sa gilid sang school sa nambal ko nakagina, may ginagrown kita dira nga mga trees nga nagtulubo na. So this activity reminds our students that environmental stewardship is a long-term commitment. So the success of our greening effort is not measured by the number of trees planted, but by how many survives and continue to grow. So through this program, we hope to instill in our learners that the values of responsibility, patience, and commitment to protecting our environment. Okay, so Ma'am Yani, sa na-mention man gani, no, nga nahanungod man sa inyong project nga Adopt a River program, mayara man bala sa ginapatigayon nga orientation? Yes, Ma'am Lady Lynn. So as part of our commitment to Daloy ng Buhay, Adopt a River program, we conduct a community orientation. This is to strengthen the partnership between the school and the community in protecting our adopted river. So during the orientation, we educate the community members the importance of proper waste management, regular cleanup in activities, tree planting and along the riverbanks, and protecting our waterways from pollution. We also emphasize that caring for our river is a shared responsibility that requires the cooperation of the school, the barangay, and our entire community. So to further strengthen our information campaign, we also posted the tarpaulins in the strategic areas near the river. So these tarpaulins serve as the constant reminders to the public about the proper care and protection of our river. So the content of the environmental message encouraging everyone to avoid throwing garbage into the river, practice proper waste disposal, and help preserve our waterways for future generation. So through this awareness, together with the support of our barangay officials and the community partners, we hope to inspire more people to become active stewards of our environment and to ensure that our Adopt a River program remains sustainable even beyond the school year. Oh, yes, gid Ma'am Yani, no? So since sa aton yung school calendar of activities, so buong Ma'am
lady, nakalabuot pa kita ang aton nga closing sa April. So more or less ang aton nga YESO activities malabot pa gid sa April. So we also have the proper way segregation recognition. So ano na siya, Ma'am Yani, ang ginamin naton sa proper way segregation recognition on April na. Okay, yes, Ma'am Dali. So at the end of the school year, we recognize the sections that have consistently demonstrated excellent waste management practice. So the awardees received the certificate of recognition together with silhig, kag dustpan, and they continue using to maintain the cleanliness of our classroom. So last school year, nag-recognize kita sang mga sections nga nag-practice ng aton proper waste segregation, kag na-receive nila ini ang mga awards nila. So this recognition program motivate the students to consistently practice proper waste segregation and reinforce the idea that caring for environment should become a daily habit, not just the activity during environmental celebrations. So through the positive recognition, we encourage the healthy competition among classes while promoting the responsibility, discipline, teamwork, and environmental stewardship. As we always remind our learners, every small act of caring for our environment contributes to a cleaner, greener, and more sustainable future. Yes, Ma'am Yani, Ma'am Lady. So, madamo nagkikita sang may natunan kung anong mga activities sang YESO organization sa eskwelahan. Pero antes kita magtakop sa atong yung programa, Ma'am Lady Lynn, I know nga madamo kapagid sang idugang, kag-i-explain, kag-ihatag sa aton yung mga ka-eskwela about sa aton yung Nutrition Month celebration bilang ang aton yung coordinator sang TLE sa Dulangan National High School. So, Ma'am Lady Lynn, please give us and explain to us kung ano ang aton nga mga activities nga imong prepare para sa Dulangan National High School para sa aton nga Nutrition Month celebration, Ma'am Lady Lynn. Okay, so Ma'am Dali, based man na sa aton nga memo, based man gani sa DepEd Order number 009 series of 2026, mayara kita sa activities nga dihon man para sa aton nga Nutrition Month subong bulan sang July, Ma'am Yani and Ma'am Dali. So sa akon nga ginplano kay hindi man tungod hindi kita pwede maka-interrupt sang aton nga klase, mayara lang kita sang short program nga aton paghimuaton maybe sa aton nga during sang aton nga flag ceremony kag continue sa 1 week celebration, pero hindi na siya mag-interrupt gid sa aton nga klase, hindi na siya makadisturbo sang aton nga klase. So ang aton nga tema sa subong tuig or 2026, nutrition at kalikasan ating pangalagaan. So based man sa aton nga discuss subong, so relate man siya based man sa gin-discuss man ni Ma'am Yani nga ang pagtatap sang aton nga palibot dala na siya sa aton nga tema. Kag ang isa pa is ang dapat nga tun-an ang atong nga mga kabataan nga magkaon sang mas sustansya nga mga pagkaon. Kay amo na gani kay natuunan man kita nga nangyan canteen manager kita, dapat gid nga mag-serve kita sa nga masustansya nga pagkaon, which is nga sa subong ginaamat-amat na naton na adjust ang mga bata ginapa order sila or ginapabakal sila sang utan sa kantin, ginalutuan sila sang utan para nga ano man sila bala matun-an sila nga magkaon sang utan. Kay do amo ang problema naton subong sa mga kabataan naton na daw mabudlay gid sa ila para sa ila nga mapait magkaon sa mga utan. Do kabudlay sila tunaan nga magkaon sang utan. Yes. Unlike sa aton nga sang una do ginapurga kitaya sang utan. Inang mga mapait bala hindi gid sila sina. Kagin pamangkot ko man ang akon nga mga estudyante, ano gid bala nga utan ang hindi ninyo gusto? So ang sabat nila sa akon ampalaya, kay hindi gid sila sang ampalaya kay mapait gid ko So ako dabi kay ang paborito ko nga pagkaon inang mapait hindi ang sweets. Wow. Ang mapait gid ya. So amo na nga dapat tun-an ginaton ang mga kabataan, especially sa aton nga mga ginikanan nga dapat sa aton panimalay pa lang nag-start na dira ang
abulig naton sa atong mga kabataan kag pag tatap naton sa atong mga kabataan no aton lutuan lutuan naton sang utan permi para man nga maka ano sila maandad bala sila nga magkaon sang utan no para man na iya sa ila sa susubong nga nutrition month no objectives man no sang aton nga tema no promote healthy eating na habits among learning. So ang gid ang aton nga target gid ang aton nga mga kabataan. No increase awareness of the connection between nutrition and environmental care. So dapat no kay mi ara kita sang gulayan sa paaralan no amo na gani very thankful gid kita kay Sir Oken kay ara gid siya nga tatap gid sang aton nga gulayan sa paaralan agud man nga matun-an ang aton nga mga kabataan nga magpananom dira no kay balo sila kon paano ang land preparation bala no ara na ginatudlo na ni Sir Oken kag tani sa aton nga mga kabataan sa aton nga mga estudyante dira sa Dulangan National High School may na-learn kamo kag ma-apply man ninyo sa inyo nga pang-adlaw-adlaw nga pangabuhi man bisan sa inyo nga panimalay da kabalo kamo magpananom sa mga utan or mga kahoy dira nga pwede naton mapuslan kag makabusog sa aton makahatag sa aton sang nutrition man no last nga objectives ang aton nga tema encourage students to choose healthy and sustainable food options. So may ara gid nga option ang aton nga mga kabataan. So amo na nga ginamat-amat naton nga ginaan na ang aton nga mga kabataan nga magkaon sa masustansya nga pagkaon. No, may ara lang kita sang short nutrition talk no with aton sa aton man nga principal no may ara siya sang part man sa aton nga nutrition month celebration kag hopefully nga maging successful man ang aton nga pag-celebrar sang aton nga nutrition month or week lang siya nung aton nga pag-i-celebrar ang aton nga nutrition month man subong nga July. Ma'am Dali kag Ma'am Yani. Yes, of course, good Ma'am Lidilyn. So we are so excited also to support you and enjoy the activities of the nutrition month. So madamo gid nga salamat no. So let's go back to Ma'am Marian and Ma'am Lidilyn. Okay, so sa aton man nga mga ka-eskwela dira medyo malabig-labig ng aton nga oras diri alapaw nagikitaya sa oras no diri na lang kita kutob kag hope nga madamo sang na-learn ng aton nga mga estudyante dira sa aton nga eskwelahan sa Dulangan National High School kag sa aton man nga mga estudyante diri sa bug-os nga district of Pilar. Ma'am Dali ka Ma'am Yani. Yes, Ma'am Yani. So before we end, Mom, I would like to take this opportunity to invite everyone to follow the official page of Dulangan National High School. Yes, Dulangan National High School. So they will be updated with the programs of our organization. Okay, yes, so, Ma'am Yani, no? Madamo gid salamat nga nag-upod ikaw subong sa amon nga aga ni Ma'am Lidilyn. So we are really so happy. Malakas ang loob, tibay ng dibdib ng ating YESO advisor. So thank you so much, Ma'am Yani, sa pag-upod sa amon ni Ma'am Lidilyn to explain about sa YESO activities ng Dulangan National Ma'am Yani. And we would always remember that every tree planted, every piece of waste properly segregated, and every clean-up drive conducted contributes to a healthier and more sustainable future. Okay. So we also encourage everyone to support, participate, and share our environmental advocacy because every like, every share, and every act of caring for our environmental helps inspire others to become responsible stewardship of the nature. We look forward for seeing you in the future YESO activities. Together, let's continue protecting our environment and building a cleaner, greener, and more sustainable community. Okay, so one school, one community, one environment. Protect nature today, preserve tomorrow. Okay, this is Ma'am Dali, Ma'am Lidilyn. And this is Ma'am Lidilyn Maniapao. And this is Ma'am Mariani Basinilio. Thanking you for listening to Radyo Eskwela, Edu Plus, Dugang Kaalaman. K5, 89.7 FM, Radyo Tagbu-anay. Ang kampiyon nga stasyon sa Pilar, Capiz, 89.7.